Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11 sa aga. Welcome kami sa pagpalagad siya pratuntunan na Bombohanay sa Udto. Sabado na kita ang edisyon niya pratuntunan, petsa 27 na kita sa bulan sa Disyembre. Kamusta na kamo? Welcome. May ugto sa aton matagpalamati sa aton sini mga kabombo sa 61 ka mga barangay sa sulod sa Bacolod. Mga soki na to na sa mga banwa kasulad sa Kabugusan, no, sa aton sini iyang probinsya, of course. Kaya na-welcome naman aton sini nga mga nakatutok na live sa aton sini FB, sa aton sini nga mga YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ha. Makitaan na nabatin natin papalagad sinutos niyo platuntunan Bombohanay sa Udto. Ang mga kauturan naton dira nga nagahimos pa karon panyaga, iban tapos sa panyaga makauturan naton mga manguman naton sa kumahan, mga mangisda naton sa kalalawran. So welcome na diri pagpalagad siya platuntunan Bombohanay sa Udto. Of course, ara pag naton mga driver nga nagabanat pa sini nga matinion. Halin sa ato si tricycle driver, tutom sa ato sini nga mga taxi driver nga nagalagulag na karon sa Kabugusan sang aton sini nga syudad. Welcome, kaupo nyo tagsadir ka sa barosang Udto, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang aton ni Balon? Balita ang aton kapatamod sini nga Udto palagad siya platuntunan Bombohanay sa Udto. Sa aton sini mga nagapauna nga mga balita lokal, ang DTI nagalaom nga base sa masunod ka sa banang magapagawa na sa SRP kung suggested retail price na para iya sa mga Noche Buena products nga nakaramat amata nagadagsa sa aton nga mga balaligyaan presente sa mga grocery area, sa aton nga mga malls kag sa mga department stores naton. Samtang dugang pagiging mga balita national lokal, ang aton din kapulisan sa probinsya nagpagina karon sa ila sila nga pag-preparar kung handa na, no, para yan sa patigayon sang bulig kung mag-assess, no, sa aton sini pagpatigayon nga nationwide, no, 3 days COVID-19 vaccination day nga magasugod sa Lunes sa Nobyembre 29 tubtob sa Miyerkules Disyembre 1 mga kabanan. Napaginandugang naton nga mga balita lokal, baloon taman karon na ang concern kag pahigwan sa isa kag conservationist, no, at uhoy bilas sini aton nga away karon to sa Yongon Shoal, no, ang konflikto der sa West Philippine Sea ibalanta naman, no, terrible da ang marine resources nga posible tamon isa sa ginagawan magluwas sa marine resources ang kwan pa day mga minerals, natural gas nga posible tamon na interes ang naga-claim nga nasyon, no, particularly ang China, daiya sa Yongon Shoal tinong aton sinidriya, siyempre ang pagpreserba tani sang mga marine resources dira sa nasabit nga area mga kaibigan. Dugang pagid nga mga balita naton sa palibot sa pungsod mga balita national, ang National Task Force Against COVID-19 kag National Vaccination Operation Center ginligwat nila karon ang number of target nila nga mabakunahan sa maabot nga 3 days National Vaccination Day from 15 million, 9 million na lang kuno ilang target, na sa sining tatlo kadlaw nga National Vaccination Day on COVID-19. Kag mayo ning nga balita para sa aton sini nga mga SSS pensioner bao sa first week no sa Disyembre mabato na sa aton mga SSS pensioner ay ilas ni pensyon kag ang ilang 13th month pay. O nagayum-yuhom karon si Lolo kag si Lula ang aton nga mga SSS pensioner, na temprano pa kayuhan para sa aton sini nga mga pensioners. Kag sa aton sini balita sa luwas nga pungsod, nagadamo na karon ang mga nasyon nga nagapatuman sa travel restriction o travel ban sa mga individual nga nagikan sa mga kapungsuran, especially sa South Africa, nga may ara karon sang kaso, no, sang bag-ong variant sang COVID-19, ini tawag nga
Omicron variant. Maganda man nagkaroon pagtamod mga kabinan. Ano ning sa isang variant mga kabinan, no? Ining Omicron, no? Kaya tisubong mas ginapadalong pag inis ang aton nga mga health experts, president ng World Health Organization, ang ila pagtuon, no? Sa sining sa isang variant kasi mas magkalalaton. Sama na mga balita ang aton ni Mayon, ha? Balita ang aton kapatamod sining Udto pagpalagit si Platutunan Bombohanay sa Udto mga kabinan, no? Base magnyagaw mo linya ni Kwan ni Provincial Kamalik Supervisor Attorney Ayan Noria ining ginpagawa na balang guidelines ang Commission on Election, ha? Mga kabinan, no? Sa bahay niya sa pagpangampanya, ano ang mga do's and don't, no? Sa pagpangampanya sa aton nga mga politiko, ilang mga supporters na maabot nga May 9, 2022 national and local election. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligas tak na nga alas 11 sang aga mga kabinan. Di kita na iya sa aton padayon nga balita. Ang manami naton nga balita sinaton aton sining padayon yang 1 to panalo part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM mga kabinan. So may mga winner pakita kagabi nga naghingagaw claim, no? Sige silipadya sini ang aga di sa aton studio sa aton si 1 to panalo part 20 promo mga kabinan. So next week, tisulod na kita para sa week number pilata, week number 5 na kita, no? Sa aton sining week number 6 na sa aton sining panagtag sa aton sining pa-promo adlaw-adlaw regalo may cash ka pa, no? Masintabla nga araw-araw, balde-balding regalo na may kasiyahan pa. Dahil kayo panagtag nato din yung papremyo, cash kag grocery items mga kabinan, no? Tagsa naton ka mga winner, magabaton sang padya, balor 1,150 pesos, no? Ang 500 pesos dari cash, no? Kag ang 650 pesos worth sang gift pack kon grocery item mga kabinan. Adlaw-adlaw may tatlo ka magadaog, Lunes, Tob-Tob, Biyernes mga kabinan. So sa mga nagliligan nga sinimana, kadamo na sa mga negosano, kadamo na sa mga Bacolod nun, ang nagkaangkon sang grasya, nagkaangkon sang Paskwa. Adlaw-adlaw, Paskwa, oras-oras, kahit kung nagalawag kita, no? Mga kabinan, may tatlo kita ka-winner, tag-second daw, masinita nga, bulan pala sa Nobyembre, nagpamaskuhan kita dire, kapanagtag na kita sa mga regalo, regalo nga cash, kag of course yung grocery items. So, 1 to panalo part 20 promo mga kabinan. So, base isa pa kamo sa mga palaro natin nga balag malawig pa, no? May mga nabiling pa katang mga sinimana before sa ato si Grand Draw, to adlaw-adlaw magapanagtag pwede sa ato sining pa-premyo this 1 to panalo part 20 promo. Naton tagsa kadlaw may tatlo ka mga winner, Lunes, Tob-Tob, Biyernes. Of course, ang aton sinigi na kakunyagan, ang ginahulat, no? Ginamar sang tanan, ato sa malapit naman nga Grand Draw, sa ato si 1 to panalo part 20 promo. At stake dire, ang 1 million pesos, nga grand prize na ton sa ato si Grand Draw, sa maabot nga adlaw sang Pasko, Disyembre 25, Sabado ina ang adlaw mga kabinan. Amo naton nga schedule, nga Grand Draw, bati 5 Pasko gani ang malawagan, ang makaangkon sa dalag ko man naton nga mga cash prizes ato sining Grand Draw, particularly sa ato sining mangin milyonaryo mga kabinan. Of course, ato sining Grand Draw, sining ato ang morning at stake dire, ang gina-mortgage ng tanan, ang makuha ang 1 million pesos cash nga grand prize naton. Kag of course, ariwan dire, ang apat pagid katag 50,000 pesos, no? Sa tagsa kariyon, may isang madaog sa 50,000 pesos. But sinon, Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region, may isang madaog sang tig 50,000. Plus, ang ato sila tatlo ka mga guaranteed price per area sa mga lugar ang may stasyon sa Bombo Radio o sa FM, sigurado may magadaogid nga tatlo, no? Like this Bacolod, there is a Negros sigurado na guaranteed ni for na taga Negros sa Bacolod, ang ato sila tatlo ka mga major prize. Ang third prize winner naton magbaton sang padya, cash nga 5,000 pesos. Second prize winner naton 10,000 pesos cash, no? Yan sining premyo nga pagabatunon ng mga kabinan, no? Ang first prize winner naton of course 15,000 pesos cash ang padya nga isiliwit diton pauli mga kabinan. So muna kadalag ko sa aton nga mga papremyo.
Sa mabot ato niya grand draw sang 1 to panalo part 20 promo mga kabinan. So prepara na kamo, birahe todo hulog sang inyo sa mga entry. Kay samtang naglapit kita, manabilin pa kita ang mga simana inadlaw sa ato sini daily winners, samtang naglapit sa ato sini grand draw, mas maayo nga nagdamo pag mo sini nga entries, preparasyon sa aton sini yang grand draw. Of course, sa mga autor na ito may pila na kita ka mga autora, nga na-profit ang ila sining ila sining premyo, kaway maklaim, sa sulod sang anom ka oras, nagaway guro way pa-monitor, monitored ka mo, kumataid ka mo sa Bombo Radio Bacolod, from sign on to sign off ka anytime today, nagalawag kita sang mga winner naton between sa atong public affairs program, between sa atong mga drama, nagalawag kita sa mga winner. So kung di ka magpamati, di nyo mabalaan, di kanugon, basi bala mag-lapse ang 6 hours na ginhatag sa inyo sa pag-claim sa iso ng premyo, so forfeited na hindi nyo na makuha nga premyo. Ang himuon ta sina, magabot kita another entries, kamong winner, kagla ta na ihatag ang premyo. So importante, magpamati agad para mabalaan ninyo, paglawag sa ngalan nyo, 6 hours ang limit sa pag-claim sa inyong premyo. Pero kung after malawagan ang alam mo, 5 minutes, sari ka rin sa studio, wala good problema. Ang premyo mo, arin na daya. Wala pa malawag ang alam mo, winner ka, premyo mo, plastado na. Amo kita nakadasig, kung gusto ginato ng pa-premyo, inyo gid maangkon. Mo nang nagatag kita sang anong gid ka oras. Para makuha nyo gid yung sining premyo bisan out of town pa kamo. Magkakadto kami yapon sa studio des Bacolod sa pag-claim sa insining premyo. So maghulog ko padala sa inyo sa mga entry gamit ang pila kay mga masulod nga mga proof of purchase. Madamo kita sa mga proof of purchase nga pwede nyo magamit para lang pila sa mga proof of purchase nga pwede nyo gamiton makabinan. Of course, diri ang Panyawan, Sid Panyawan, basta Panyawan manunggal. So himuon nyo sana, bakit ka mo sa Panyawan, tingnan ito ng Panyawan, ibulig ini pang-boost ang ato sini immune system permanente nga ti ara pa kita gyapon sa pandemya sa COVID-19 importante bako ato sini immune system. So magbakal mag-inom sa Panyawan pero inyo sini nga puto sa hindi paghabo gamita nga proof of purchase isa lang ka empty blister pad or banig sang Panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or Panyawan banaba o con garlic plus makabuhay food supplement capsule pwede na kwalipikado na nga mangin proof of purchase. Of course, pwede man nyo magamit ang coupon sang R Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Paano kung makangkon sang coupon gikan sa R Flority Pawn Shop and Jewelry, subong nagrapit sang Pasko basta gusto yung magregalo sa mga lahas sa inyo sining mga pinalangga, kadto kamo sa masangas sang R Flority Pawn Shop and Jewelry kay tag sa isang ka pesos nga balo sa lahas sa kundrilong inyo mabakal or maprenda pagkatagaan ka mo sang coupon. So kung dakong kantidad ay inyo gamiton sa pagbakal o sa pagprenda man damo ka mo sa coupon nga maangkon, damo ka mo sang entry nga mahimo mga kaibinan. Importante ginawa. Subong pangregalo, lapit na ang Pasko, basta gusto yung regaluhan din sa lahat si Mrs., si Mr., si Toto o Sinday. Kadto ka mo sa mga sangasang Arthritic Pawn Shop and Jewelry, at least may chance gid ka mo magdaog diri sa atong Anto Panalo part 20 promo bago may coupon ka mo ba itong magamitin nyo nga proof of purchase. So man, pwede magamit ang taklob sang Alfonso Brande. Gets ang lasang hanap mo. Subong niya kapalabit kita sa ready season, kwantay, inom-inom, subong Sabado, badamo igauting, may mga bit-bit ng limnon, o bakal ka mo Alfonso Brande ang sulod dira ti pagustok mo o kung ano na pero importante masikir mo taklob gamit ita nga proof of purchase sa lang ka bottle cap or taklob sa anuman nga size ang light platinum zero o solera sa Alfonso Brande pwede na nga mangin proof of purchase mga kaibigan. So ina nga mga proof of purchase lingko kalaki pala sa badamo nato nga mga proof of purchase nga kinanon so isulod sa white long size ni sobre silihan mayong sobre, sagwa sang sobre sa left upper side, butang kompleto ni mong ngalan, address, imo contact number dira, ibutang ang week number, ibutang ang proof of purchase, kag hindi gid pagkalimtana ang perma. Tag sa ka-envelope, tag sa ka-entry, dapat may perma gina. Kaya importante na, kay kung wala na perma,
basi pagabot si entry mo ko perma makitaan sa aton diri FDA representative ba ti kuan disqualified kanugon no kailangan kompletos gina may perma gid tagsa ka entries. Right chance ang sobre butato sin promo title 1 to panalo part 20 promo care of Bombo Radyo Bacolod. Ihulog ina sa mga drop boxes. Malapit sa inyo yung mga lugar sa Northern Negros, sa Central Negros, sa Southern Negros, o sa palibot yasang syudad sa Bacolod. Of course, dito sa atong studio, pwede kayo makahulog any time of the day. 24 hours bukas kita dire. Lunes to Domingo, bisan holiday, pwede kinyo mahapit, malabay, mahulog inyong entry. Aton nga mga drop boxes, aral nga sa dalom, sa atong sinigrahing portion, o grahing area sa ato sa studio. So mas mapos na para pagin sa inyo sa pag drop by sa inyo sininga mga entries no. So ingagaw na kamo hulog na kamo sa inyo mga entries samtang nagilapit kita sa Grand Ruta ti may ari pa may mga nabili kita nga daily draws makuha sa daily winner ton basta dili pa sa adlaw-adlaw na to nga pagpanagtag sa nga papremyo regalo basta isa pa kamo day makangkon sa nga grasya tob sa aton siniya nga grand draw. So sa kabusan sa pungsod nato sa atong promo 1 to panalo part 20 promo 6 million pesos nga balor sa pagpumadya ang aton nga iga panagtag lakip na ang 1 million pesos nga ato sini grand prize sa aton siniya nga grand draw mga kabanan. Hulog na. Padala na sa inyo mga entry na paginulat nyo, kita nyo, batian nyo mga nagdalaog nato, ti malipayon puli bit-bit ila sini premyo. May 500 pesos cash ka na, may bit-bit ka pa yung isa kabalding nga grocery, nga magamit mo gida, sa imo sinitag sa kapuluyan. Ang balde plada sa rukan, ti magamit mo na niya, pwede mo na makautan tubi, o puduan tubi, pwede mo butangan sa pagkaon, plus pang anod ng grocery, plus pa ang 500 pesos. Dako ganyan bulig ang inyong mabaton na nga premyo. Yes, 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. 1 to panalo. Dasig-dasig na. Magdaog sa ato sining mga papremyo. Oras 54 minutos na nakaligid stock na nga alas 11 sa Oktubre. Alang ko report ni Bombohanay karon na after news center ta kay news center ta mana. Magasulod dalag ko labas kag mga nagapanguna nga mga balita national mga kamanan partamente ini nga aton sini karon nga preparasyon sa aton sini national government sa aton 3 days National COVID-19 Vaccination Day Lunes 29 Nobyembre pagka 30 November 30 ay holiday gali November 30 regular holiday is Bonifacio Day hasta sa December 1 Wednesday Miyerkules muna tatlo kadlaw na naset nga vaccination day sa ato sining national government nationwide niya 3 days national vaccination day akon COVID-19 national vaccination day so may mga guidelines sa pagwa aton sining gobyerno aton sining Malacañang sa bahin sa mga magapabakuna especially sa mga workers naton mga taga-trabaho bala so kung during working days like pa-vaccine ka mo sa 29 o sa pitsa 1 may duty ka mo ang himuon nyo na ipresento na sa inyo sining employer nga nagpa-vaccine ka mo ng adlaw presento na yung ID card, vaccination card hindi na ka mo mamarkahan absent mga kaibinan but silingon kuhan ka mo hindi ka mo mabuhinan sweldo kung nagpabakuna ka mo magluwas lang sa 30 kating November 30 is holiday way man na iya opisina makimanan sa aton sining gobyerno kag pribado nga sektor luwas na gid sa pila ka private sector yang ati bisan holiday kailangan gid ang ila sining serbisyo so gyunan ta niya ang national vaccination din sila naton kay isa ini sa mga kampanya sa aton sining national government nga atos matalaptap na malabot na ang aton herd immunity 70% sa aton total population sa bugo sa pungsod Pilipinas. Malabot na aton 70% target nga herd immunity makabinan. Way problema ang vaccine damo ita vaccine galabot bastante ang vaccine naton mga kaibinan. So tatlo inang kadlaw galing kay sining agaw ang National Task Force Against COVID-19 kag National Vaccination Operation Center ginbuin-buin nila sila target kasi damlag pa nagpagawa sila sa
15 million, no? 15 milyones ka mga Pilipino ila target supposed to be nga mabakunahan sining tatlo kadlaw nga national vaccination din COVID-19. Apang sila mga gin-adjust no ginligwat sa task force COVID-19, ang ila target no from 15 million gikan sa 15 milyones ginpanubo nila sa 9 milyones. So muna target nila 9 million, magsiling ka target okay lang maglapaw ka, at least di ka lang maglubo. 9 million tayo makuha sa tatlo kadlaw. Paguro sa tatlo kadlaw, makuha tani ang target sa pagbakunahan kung ogyunan naton ini. So sa wala pa nakapabaksin, arin na tsansya nyo, pili na kapunta sa tatlo kadlaw, kadto ko mo sa inyo mga LGUs. Kaya ang sa mga LGUs naton, da ka mapabaksin kay sinaton ng traditional vaccination, mga LGUs ni magapatigayon. Kung di ka mo na banwa, di ka mo sudad, kadto mo na pili ka mo sining adlaw. Kung may trabaho ka mo, wag problema sa lingko, kay may memorandum na niya itong sining Malacanang nga kung magpabaksin ka during working days, pakita mo na imo sining proof nga nagpabakuna ka, imo sining vaccination card or certification, hindi ka na mamarkahan nga absent, hindi mabuhinan ang imo sining sweldo. So, yun ang taniya, Lunes, Martes, kag Miyerkules, mga kabilang, para maabot ang ato sining herd immunity, kaya ti siling naton, subong palang daan, nagasala naman kita, gasala naman aton mga international health expert, bukod sining panibag-o naman niya nga variant, nga ti una gini, nakitaan, dito iya sa South Africa, ining Omicron, nga variant, mga kabinan, hindi ko daw kwan ba, kung nang kilala ko pa niya daw, ano ning kwan, pelikula daw, kwan ba, Transformer, kung may Omicron, ko diba si Omicron na ginapakita iya sinoto gani, ang kontray na bla sa ng pelikula, si Optimus, si Optimus Prime, ko ti, kaya kung tanawin tayo kayo ning Omicron, is a Greek word, ang meaning niya sini, makabinan is, kung sa astronomy ng Omicron, ika-15 ini siya nga kwan, nga star, sa aton sini constellation. Maning meaning niya kung sa astronomy. Proti ini siya ika-15th nga letter man sa Greek alphabet. Ining Omicron makabinan nga signaton, mas makalalaton. Mas transmissible ini siya. Madasig ni sa maglatong para sa Delta variant. Mga kaibinan. Proti subong aton nga mga health expert, especially sa World Health Organization, kay iban pa nga mga nasyon, daw naga-joint effort sa subong, nga ginasudyuhan nila, ini nga sahi isang variant. Kung ano mga karakteristik pagin sini, do ano gini sa blakadasig maglaton, kay subong dito sa South Africa, kasi pinapagid ka mga African countries, African nation, nakita na ni ining pagtuhaw, pag-efekto sining variant sang COVID-19, mga kaibinan. Dito ko South Africa, Botswana, iba pa na kaiping ng mga nasyon, amon na kong kinatutukan sa ila sining mga health expert, nga hindi maglala, ining kaso, ining isang variant, ining bago nga variant sa COVID-19, ining Omicron variant, mga kaibinan. Kaya kung mas kuwang ka sa mo, mas tabla, mas maisog po niya sa isang variant sa Delta, mga kaibinan. Aray News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita.
Magandang tanghali, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Nobyembre 27, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita. Infectious disease expert hinikayat pa rin ang publiko maging alerto at sumunod sa health protocols dahil sa banta ng manoy mas nakakahawang bagong COVID-19 variant mula South Africa. Diskriminasyon naman ng mga mayayamang bansa sa vaccination cards o bakunang itinurok sa mga biyaherong papasok sa kanilang bansa, pinunteriya ni Pangulong Duterte sa Asia-Europe Meeting Summit. Samantala, ang Senate Blue Ribbon Committee pinagtanggol pa rin ang desisyong ilipat sa Pasay City Jail ang ipinakulong ng mga opisyal ng kumpanyang Formally. Sa ulat panahon, hanggang 3 bagyo asahan pa sa buwan ng Disyembre ayon sa Pag-asa. Sa police report, may update din tayo sa kaso ng teacher na pinatay na kanyang kalibin partner. Yung suspect nagpakamatay din doon sa Misamis Oriental. Sa international news naman, ang kumpanyang Novavax nagsimula na ring mag-develop ng kanilang COVID-19 vaccines laban sa bagong Omicron variant. Sa sports balita naman, Chicago Bulls at Los Angeles Clippers nagtala ng mga panalo sa muling pagbabalik ng NBA Games. At live via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bomel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, hinikayat ni infectious disease expert Dr. Ronjen Sulante ang publiko maging alerto at manatiling sumunod sa mga health protocols sa gitna na rin ang posibleng banta ng mas nakakahawang bagong COVID-19 variant na Omicron na unang na-detect sa bansang South Africa. Paliwanag ni Dr. Sulante, marami na anyang na-admit sa mga pagamutan dahil sa Delta COVID-19 variant na mataas ang transmissibility at nagkasakit ng severe. Tinataya naman na niya na mas nakakahawa pa ang bagong variant kumpara sa Delta dahil naman sa dami ng mutation nito. Sa ngayon, natasan na rin nga ng Bureau of Quarantine na tuntunin pa rin ang mga travelers na nagmula sa mga bansa kung saan na-detect ang kaso ng Omicron variant na posibleng dumating sa bansa sa nakalipas na 7 araw bago ipatupad ang travel ban. Dahil dito, ang mga darating na travelers sa bansa ay required na rin sumailalim sa 2 linggo na quarantine at mandatory RT-PCR test sa ika-7 araw. Inabisuhan din ni Dr. Sulante ang mga travelers, hindi lamang ang mga nagmumula sa South African countries na mag-report sa local authorities at magpasurik kung sila naman ay nakakaranas ng sintomas at sumailalim din dapat sa tinatawag na quarantine. Samantala, diskriminasyon naman ng mayayamang bansa sa vaccination cards at o bakunang itinurok sa mga biyaherong papasok sa kanilang bansa, pinunteriya ni Pangulong Duterte. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Elmar, hinikayat ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga bansang kasapi ng Asia-Europe Meeting o kaya yung grupo ng mga bansang nasa Asia at Europa kasabay na kanilang isinagawang ASEM Summit na trabahuin ang paggamit ng vaccination cards na ito ay internationally recognized para payagan ang ligtas at ika nga ay seamless travels ng mga Pilipino sa iba't ibang mga borders o iba't ibang mga teritoryo. Ginawa ng Pangulong Duterte ang naturang pagbibigay diin sa naturang pagkakaroon ng framework ng vaccine certificate recognition na scientific, non-discriminatory at kinikilala o kaya compliant sa World Health Organization para nga sa naturang ligtas na cross-border travel. Sinabi pa ng Pangulo na paano yung mga bansa noon na nag-corner ng maaga ng mga bakuna ay magagawa na ngayon na discriminate sa mga mamamayan ng mga bansang nagkaroon lamang ng limitadong doses na naiwan nila at sila yung naunang nagpabakuna. Iginit ng Pangulo na lahat ng mga bakuna ay dapat kilalanin. Ito man ay samang bansa ginawa at dahil napatunayan naman ng WHO na lahat ng mga bakuna na ginamit available ay epektibo at ligtas laban sa COVID-19. Na ito pa ang dagdag na pahayag ni Pangulong Duterte sa second plenary session ng ASEM Summit. Ours is a region full of promise, but fraught with potential flashpoints. These include disputes in one of the world's most important sea lanes of communication. The Philippine position is clear and unchanging. Disputes must be settled peacefully
in accordance with international law. We need a framework of vaccine certificate recognition that is scientific, non-discriminatory, and compliant with WHO guidelines. One must not withhold recognition on the basis of vaccine use when access to certain brands remain unequal. How can a country that cornered vaccines early on now discriminate against those who had to sacrifice the scrounge for the limited doses left at the start of the pandemic? All the recognized vaccines work. Geopolitics should not pick and choose. Beyond recovery, we must focus on preparedness and resiliency. We are amply warned. COVID-19 will not be the last pandemic. This current crisis has shown that no country, rich or poor, is safe in a pandemic. Ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte at kanya ring isinulong para sa pagbangon mula sa krisis na dulot ng pandemya, yung pagpapatuloy ng o pagbabalik ng negosasyon sa Free Trade Agreement sa European Union at dapat magkaroon ng suporta sa patas at open trading system sa ilalim ng World Trade Organization. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Raymond, paglinaw lamang dyan sa ginanap na Asia-Europe Meeting Summit, meron bang napapagkasunduan dyan o hanggang mga, sabi nga rito, mga salita lamang, talumpati o puro daldal lamang sila dyan, yung mga leader na yan, Bombo Raymond? Nabanggit mo na rin, Bombo Elmar. So, mas marami yung talagang nagbigay lamang sila ng kanilang mga keynote speech, interventions. Pero dito sa kanilang final o kaya yung retreat session ay kanilang inadapa yung tatlong tinatawag na outcome documents na kinibilangan ng ASEM 13, Chairman's Statement, NOMPEN Statement on the Post-COVID-19 Socio-Economic Recovery at yung Way Forward on ASEM Connectivity. So, puro ang laman ito, ang buod ay mga general na agreement kaugnay sa nagkakaisa at sama-sama na pagtugon sa COVID-19 pandemic at yung connectivity ng mga bansang kasapi dito, Bombo Elmar. Ito ay mahirap kasi dahil via video conference lamang, virtual. So, kumbaga, hindi kagaya dati na nagkakaroon ng mga face-off talaga at mga actual na pagsusuri. Wala yung ganyan, no? Oo, talagang gano'n lang yung naging daloy, Bombo Elmar. Kanya-kanya sila tinawag ng chairman ng naturang ang chairman kasi ngayon ay yung Kingdom of Cambodia at sila ay tinatawag lamang, then nagbigay ng presentation, then mga intervention na tinatawag gaya ng dalawang beses kay Pangulong Duterte. So hanggang doon lang, tapos closing ceremony na wala ng family photo opportunity, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Sa patuloy pa nating mga balita, binabaan daw sa 9 milyon ang target na mabakunahan sa National Vaccination Day na gagawin sa November 30 hanggang December 1. Katumbas ito ng 3 milyong COVID-19 vaccine doses na naging target na nakatdang maiturok sa 3 araw na bayanihan bakunahan. Paliwanag ng National Task Force at National Vaccination Operations Center na kanilang target matapos konsultahin ang mga local chief executives mula sa mga LGUs, gayon din ang kanilang mga resource management at mga logistics team. Kailangan na niya ang adjustment sa target na mabakunahan sa 3 araw na National Vaccination Drive dahil sa ikinukonsidera pa rin ang kakulangan talaga sa tinatawag na ancillary supplies, partikular na ang syringes at para na rin sa Pfizer-BioNTech vaccines at iba pang mga issues sa logistics. Sa ngayon, patuloy ang paghahanda sa malawakang vaccination sa 16 na riyon sa bansa. Narito na ngang inihag ng pamahalaan na target na mabakunahan sana ang nasa 15 million na Pilipino sa 3 araw na national vaccination upang maabot yung tinatawag na herd immunity.
Samantala sa dagdag pang balita, nananawagan naman ang Department of Health sa publiko na magpapabakuna sa 3 araw na National Vaccination Day na tumalima sa public health standards upang mapigilan na magresulta ito sa bilang COVID-19 super spreader events. Payo ni Dr. Beverly Ho, ang Concurrent Director 4 ng Health Promotion Bureau and Disease Prevention and Control Bureau, na sa mga makikilahok sa nationwide vaccination na huwag mag-alintanang paalalahanan ang bawat isa habang nag-aantay sa pila na isuot ng maayos ang kanilang face mask at sumunod sa physical distancing. Nagpaalala din ang DOH sa mga walk-ins, partikular na ang mga senior citizens at mayroong comorbidities, na hinihikayat ang mga ito na magpatala na sa kanilang local government units para maiwasan ang crowding. Samantala naman sa ibang balita, ikinukonsidera ng mga manggagawa kasama ang transport at socio-civic groups na maghain pa rin ng petition sa Supreme Court laban sa 2 inisyong IATF resolution na nagmamandato sa lahat ng on-site workers na magpabakuna kontra COVID-19 at regular na RT-PCR testing sa mga hindi pa bakunado sa sarili nilang gastos. Ayon kay VJ Topacio, ang Pro-Labor Legal Assistance Center, kasalukuyan na anya silang kumukonsulta sa ilang legal experts para sa paghahain ng legal remedies. Posibleng hilingin daw nila sa Supreme Court ang Temporary Restraining Order o TRO at writ of preliminary injunction para ipagpaliban ang implementasyon ng IATF resolutions, gayon din para busisiin ang legality na naturang resolution sa pamamagitan ng petition for certiorari. Kaugnay nito ay nakatakdang magipagdialogo ang grupo ng mga manggagawa at civic groups kay Labor Secretary Silvestre Bello III sa araw ng Lunes para hilingin ang pagpapaliban o deferment na nakatakdang implementasyon ng IATF resolution sa Disyembre 1. Ito po yung mandatory na pagbabakuna. Nagplano din ang grupo na maglunsad ng nationwide protest sa November 30 para busisiin ang anilay punitive o parusa at unconstitutional na IATF resolutions. Kapag hindi nila papakinggan ng pamalaan ng kanilang panawagan, akyat nila Supreme Court ang naturang usapin. Sa inisyong IATF resolution nga noong November 12, nakasaad na lahat ng establishment at employers mula sa public at private sector ay kailangang i-require na mandato sa kanilang eligible on-site workers na magpabakuna kontra COVID-19. Sa ilalim naman ng Resolution number 149 na inisyo naman November 18, nakapaloob na yung mga on-site workers ay kailangang sumailalim daw sa RT-PCR testing ng at least 1 beses kada 2 linggo. Samantala, iniulat naman sa Bombo Radyo ni National Privacy Commission o NPC Chairman at Commissioner Raymond Liboro na pinulong na niya ang mga stakeholders kaugnay sa isyu ng pagkalat ng tax scams at napaulat na hacking. Ayon kay Chairman Liboro, nagbigay ulat na rin sa kanila ang mga telecommunication companies upang tiyakin na kumikilos na rin ang mga ito dahil sa pangamba ng mga sindikato ang nasa likod ng pangloloko sa ilang mga text messages at online transactions. Narito pa ang bahagi ng panayam kay National Privacy Commission Chairman at Commissioner Raymond Liboro sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo. Na lumabas ay nilabas mismo ng banking sector na sila nagsasabi na halos 1 bilyon na halaga ang nawawala or ang nakukulimbat mula sa mga customers through a cyber crime na tinatawag na phishing. At ito nga nangyari nitong nakaraang araw. Yung phishing kasi karaniwan sa email yan nakukuha, nagpapanggap ng mga lehitimong bangko ang kriminal at nakukuhanan nga sila, nakukuha yung kanilang banking credentials. At ito ngayon, variation to, parang kanina pinag-uusapan nyo lamang yung mga pang-COVID, pero ito ay parang pandemic na rin at may mga variant, Kumbaga kung sa virus may variant din ito, yung smishing. Dahil SMS phishing ito, pinapadaan naman itong mga malisyosong mensahe sa SMS. Sa ngayon po ba may investigasyon na rin pong ginagawa ang National Privacy Commission upang matuntun po itong mga nasa likod nito, or nakikipag-ugnayan na rin po kayo sa iba pong mga industry leader hinggil po dito sa pagtukoy sa mga nasa likod po ng spam text messages po na ito, Sir Liboro? Kahapon po ay nagtipon ng mga agencies sa pamumuno po ng DICT. Kami po ay kabilang din sa DICT, pero tampok po talaga ngayon ang papel
pamumuno po ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa bagay na ito. So ito po ay nagbalangkas po kami ng mga courses of action din dito. At nabanggit mo ever, no, syempre yung industry, yun yung una talaga nating ika nga po ay nahagupit, no, na mag-come up, no, talaga ng mga kaparaanan para mapigilan po ito. Pero sabi ko nga, no, all of society ito, lalo na all of industry and all of government. So makakaasa tayo, no, na talagang lumapad po yung frontline ng aking pamahalaan din laban po dito sa mga scams at fraud. Ngayon po, no, sinusulong, pamumunuan din ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center under Undersecretary Cesar Mancao of the DICT, no, yung CICC po yan. Yan ang bahagi ng ating panayam kay National Privacy Commission Chairman Commissioner Raymond Liboro, pahinggil pa rin sa naglipa ng scam messages. Samantala sa kaugnaya pa ring balita naman, ang Bangko Sentral ng Pilipinas sinisiguro din na ligtas at protektado yung seguridad ng mga mamamayan laban naman sa kumakalat ng mga phishing, itong vishing, smishing sa bansa. Lalo na po yung mahiling mag-online at ginarin sa mga banking industry. At may detalye pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Siniguro ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga mamamayan na ligtas at protektado ang seguridad ng kanilang mga consumers pagdating sa paggamit ng kanilang mga online transactions bilang makabagong pamamaraan sa pang-araw-araw na pamumuhay mula sa talamak na pagkalat ng pagnanakaw na ginagawa rin sa makabagong pamamaraan tulad ng scamming, phishing, vishing at smishing, lalo na ngayong kumakaharap sa COVID-19 pandemic ang ating bansa. Ayon kay Attorney Bridget Rose Romero, ang Acting Deputy Director ng BSP Payment System Oversight Department, na 20.1% ang itinaas ng bilang ng mga Pilipino na gumagamit ng online transaction lalo na nang magsimula ang pandemya sa bansa. Aniya, nagtalaga ang kanilang institusyon ng mga karagdagang security features sa kanilang mga online transactions katulad na lamang ng confirmation SMS at email at one-time password upang mahigpit na maipatupad ang seguridad sa mga ito. Sinabi rin ni Romero na bukod sa bank transfer o mano-manong pag-withdraw ng pera ay maaari rin anya makapagbayad o makapagpadala ang mga individual ng pera sa pamamagitan ng QR code kung saan ay hindi mo na kinakailangan pang ilagay ang account number ng iyong recipient. Bukod sa pagtuturo sa mga consumer nito sa paggamit ng online transactions ay nagsimula na rin anya ang BSP na magpakalat ng awareness sa kanilang mga consumers patungkol sa responsableng paggamit ng online transactions upang sila mismo ay maprotektahan ang seguridad ng kanilang mga sensitibong impormasyon. Samantala, pinayuhan naman ni BSP Consumer Protection and Market Conduct Office Director Attorney Charina De Vera Yap na agad na pumunta ang mga individual na nabiktima ng nasabing mga panluloko sa kanilang mga bangko o di kaya maaari rin silang makipag-ugnayan sa Bangko Sentral gamit ang chatbot nito na matatagpuan sa kanilang online website page. Sinabi rin niya na maaari rin humingi ng tulong ang mga nabiktima ng nasabing panluloko sa mga law enforcement agencies sa bansa tulad ng National Bureau of Investigation o NBI, Philippine National Police o PNP at Department of Justice o DOJ na siyang nagpapatupad ng mga alituntunin kaugnay sa cybercrime law. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, inaasahan namang maibibigay ng Social Security System o SSS sa mga pension at 13-month pay ng mga pensioners sa unang linggo ng buwan ng Disyembre. Ayon kay SSS President and Chief Executive Officer Aurora Ignacio, maglalabas ang kumpanya ng nasa 27.5 billion pesos para sa mga pensions ng kabuang 3.14 million pensioners. Kasalukuyang nakikipag-ugnayan na anya sila sa kanilang partners bank para sa pamimigay ng pensyon sa unang linggo ng Disyembre upang matanggap na ng mga pensioners at magamit na ngayong holiday season. Ang mga pensioners na matatanggap na mga pensions na may disbursement accounts sa non-PesoNet participating bank ang kanilang pensyon para sa buwan ng Disyembre at 13-month pensions nang hindi lalagpas sa December 4, 2021. Para naman sa mga pensioners na may disbursement accounts sa mga participating bank sa PesoNet,
e-wallet o remittance transfer company ay matatanggap ang kanilang pension sa December 1 para sa mga may date contingency mula December 1 hanggang 15. Habang ang mga pensioners naman na may date of contingency mula 16 hanggang 31 ng Disyembre o nakapag-avail na ng kanilang advance 18th month pensions ay makakatanggap sa December 4. Samantala naman, sa ibang balita, ang Senate Blue Ribbon Committee pinagtanggol pa rin ang desyong ilipat na nila sa Pasay City Jail ang mga opisyal ng kumpanyang Farmally. May follow-up si Bombo Dennis Hamito. Nanindigan ng Senado sa utos na ilipat sa piitan dyan sa Pasay City ang dalawang opisyal ng Farmally Pharmaceutical Company na hindi nakikipagtulungan sa investigasyon ng Senado ukol sa multi-billion deal sa pagbili ng mga PPE para sa mga frontliners noong unang bahagi ng kasagsagan ng lockdown dito sa ating bansa. Ayon kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon, maliban sa hindi pakikipag-cooperate ng mga opisyal ng Farmally, marami ring malisyosong aksyon na ginagawa ang mga ito kahit hanggang ngayon na nakakulong na sa pasilidad ng Senado. Katunayan, itong si Lincoln Ong ay nagtangkapang magpasok ng cellular phone, bagay na ipinagbabawal dahil may ginagamit naman na silang unit mula sa Senate Sergeant at Arms. Habang si Mohit Dargani naman ay dati nang nagtangkang tumakas at umarkila pa ng jet mula sa Singapore at gumastos ng milyong halaga ng salapi. Mananatili ang mga ito sa Pasay City Jail hanggang hindi inilalabas yung mga kinakailangang dokumento at iba pang impormasyon. Una nga rito sa pagdinig ng Senado nitong nakalipas na araw ay hindi na mahagilap kung sino ang nag-iingat ng naturang kahon-kahon na mga dokumento na kinakailangan sana para matuldukan na ang pagdinig ng Senado upang masiyasat ang iba pang mga impormasyong kinakailangan at matapos na ang naturang Senate inquiry at maidulog na sa tamang tanggapan kung sakasakali na kumpleto ng data ukol sa kung sino ang dapat na managot dito sa mga deal na pinasok ng PSDBM sa Farmally Pharmaceutical Corporation. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, doon sa lalawigan ng Capiz, yung gobernador doon ay sinagot naman ng alegasyon laban sa kanyang pamangkin na umano'y ng halay ng Lady Rider. May follow-up dito ang Bombo Radio Rojas. Tinitiyak ng gobernador ng Capiz na hindi nila tatakpan kung meron mang kasalanan na nagawa ang kahit sinong miyembro ng kanilang pamilya. Ito ang pinahayag ni Capiz Governor Esteban Evan Nonoy Contreras II na eksklusibong mapanayam ng Bombo Radio Rojas. Ayon sa gobernador, nasa airport ito ng Maynila nang galing sa pagpupulong na pinatawag ng presidente nang sinabihan lamang ito ng kanyang kakilala patungkol sa ligasyon na kinasasangkutan ng kanyang pamangkin na si EJ Contreras, nagpapatakbong SB member sa bayan ng Pontevedra, Capiz, na di umano'y hinalay nito ang isang Lady Rider Looper na taga Metro Manila. Ikinagulat ito ng gobernador at agad na tinawagan ng kanyang pamangkin para ikumpirma ang nasabing aligasyon. Sa maikling pag-uusap ng magtiyuhin, mariing pinabulaanan ni EJ ang nasabing aligasyon. Ayon sa kanyang pamangkin, kaibigan nito ang hindi na pinangalanan na biktima at nalasing na nag-inuman ng mga ito sa kanilang headquarters sa nasabing bayan. Dahil dito, pinatawagan ni EJ ang mga kasamahan ng Lady Rider Looper na sunduin na lang ito. Sinundo naman ng mga kaibigan nito ang babae at dumiretso sa isang beach resort, pero nilinaw ng gobernador na hindi na sumama ang pamangkin nito. Naniniwala ang ama ng probinsya na sasakyan ito ng mga kalaban niya sa politika, pero nakahanda dito ang pamilya Contreras. Sinabi pa ng gobernador na kung mapapatunayan ng korte na nanghalay ang kanyang pamangkin, siya mismo ang magpapakulong dito. Pinatitiyak din ito na magiging patas ang gagawing investigasyon ng otoridad sa nasabing insidente. Sa ngayon, naihain na ang kasong rape laban kay EJ Contreras sa provincial prosecutors kahapon sa pamamagitan ng regular filing. Mula rito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rita May Lucas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa Capiz. Basta Radio, Bombo! Samantala doon naman sa Misamis Oriental, kukuha tayo ng update doon sa kaso ng isang guro na pinatay ng kanyang ka-live-in partner. May pag-uulat ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Matinding silos ang isa sa mga tinutukan na anggulo ng pulisya kung bakit pinatay ng negosyante ang kanyang ka-live-in partner na isang public school teacher sa bayan ng Magsaysay, Misamis Oriental sa ipinabot na paglilinaw ni Lieutenant Thea Fratos Pia, tagapagsalita ng Misamis Oriental Police Office, na muna'y nagtatalo ang biktima na si Daryl Joy Ligaspi, 26 anyos na residente sa lugar, at ang suspect na si Noel Sabalo, 59 anyos, hanggang humantong sa mandugo na krimen. Sinabi ni Pia na matapos umanong nabaril patay na suspect ang guro ay tumakas ito papuntang Caraga Region, kaya ang pulisya ng Tubay Agusan del Norte ang humabol sa kanya para huhulin sana, subalit hindi na naaresto na buhay ng PNP sapagkat nagbaril ito ng sarili gamit ang nanimim pistol habang nasa loob ng kanyang minamanihong pribadong sasakyan, bagamat hindi na ilahad ng husto ng Misamis Oriental PNP kung ano ang pinakasanihin na nagkaroon ng mainitan na pagtatalo, subalit una na umanong mayroong record patungkol sa violation against women and children na reklamo ang biktima laban sa dating live-in partner. Sa ngayon, hinihintay pa ng pulisya kung paano ang magiging susunod na hakbang ng pamilya ng biktima, lalo pat nagbaril patay rin ng sarili ang dating karelasyon na napaulat na isa sa ilalim ng krimisyon kung makarating na ang mga labi nito dito sa lungsod. Mula Bombo Radyo Cagayan na Diuro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nagsimula ng mag-develop ang American biotechnology company na Novavax ng bersyon ng kanilang COVID-19 vaccines na target ang Omicron variant na unang na-detect sa South Africa, at inaasahan na magiging handa na para sa susunod na mga linggo ang testing at manufacturing ng naturang bakuna. Ang COVID-19 vaccines ng Novavax ay naglalaman ng actual version ng spike protein ng virus na nakakapag-trigger ng immune system. Ayon sa vaccine developers, sinimulan ng mag-develop ng isang spike protein partikular na base sa genetic sequence ng bagong variant. Ayon sa tagapagsalita ng Novavax, naaabutin ito ng ilang linggo. Natanggap na ng Novavax ang unang approval ng emergency use authorization ng kanilang COVID-19 vaccines nito lamang buwan ng Nobyembre sa Indonesia, na sinundan naman ng Pilipinas. Nasa proseso na rin ngayon ang kumpanya na magsumite ng aplikasyon para sa approval ng Amerika sa EUA nito ng kanilang bakuna bago matapos ang kasalukuyang taon. Maliban pa sa Novavax, ayon sa German drug maker na BioNTech at Johnson & Johnson, na sinusuri na rin nila ang effectiveness ng kanilang COVID-19 vaccines laban sa bagong COVID-19 variant. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Filipino singer-songwriter na si Shane G overwhelmed matapos na may tampok sa isang streaming session ng K-pop superstar. May chika dyan ang Star FM Baguio. Naitampok ang young Pinoy singer-songwriter na si Shane G sa V-Live streaming session ng K-pop superstar na si Bang Chan ng Stray Kids. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Shane, inamin nito na overwhelmed siya matapos nga na ma-feature ang kanyang kantang Loved sa nasabing streaming session, at nagbigay din ito ng mensahe kay Bang Chan. Fan po talaga ako ng Stray Kids. Hindi ko po in-expect na mape-play na dun sa V-Live. Yun, super happy po ako. Umiyak po ako nun. I was really watching his live at that moment. Tapos nag-play yung song ko. Yung pala song ko pala siya. So, I'm very, very much grateful. To Bang Chan, I am really grateful. So, thank you so much for playing my song on your V-Live. It's really a dream come true for me. So, thank you for spreading the message of the song to other people, to your fans as well. Thank you so much. Hinig ng student musician na si Shane G sa naging exclusive interview ng 89.5 Star FM Baguio. Samantala, nominado rin ang dalaga sa dalawang kategorya sa 34th Awit Awards para naman sa kantang Head Over Heels. Hello there, Star Nation! I am Shane G and you're listening to Star FM. It's all for you, Basta Radyo, Bombo. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po nang imitas sa lahat, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives.
We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo, Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Namatayin mo kami ng News Center na ito sa dalag ko. Labas ka mga nagapauna ng mga balita nasyonal. Magbalik ka rin siya platuntunan Bombohanay Sogto. Kantuan na mapinanaton ka man nakiliran ako ng mga balita lokal. Kapinanaton ka mga talakayan. Pagkamente ha. Gaanta ka na punta siya ining guidelines sa Commission on Election sa ilagin pagwa ng resolusyon pagsulundan para na sa paghimuon ng kampanya, marcha, rally o nano pa da nga pulong-pulong sang mga kandidato nato niya sa maabot nga 2022 national local election. Okay, sige po ni ko pakita sa pandemya, may bag-o batagan subong nga sa iya sang COVID-19 variant, no? Talakayon tani ko na para pabalot sa aton nga mga kandidato, sa aton nga mga pumuluyo, of course sa mga supporters ng aton mga kandidato kung nga mga ginadumilian, no? Kag dapat himuon, no? During sang ila sini nga mga pagkampanya. Kasi ato pinapakita ko mga balita lokal para man karon ang preparasyon sa ato sini nga Philippine National Police diri sa probinsya sa Negros Oriental nga maghatag sa assistance sa maabot nga 3 adlaw nga National COVID-19 Vaccination Day. Sinatanan na aton panambalikan makarigad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon na pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kung pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kung pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Balik na rin pagpalagad siya pratutunan Bombohanay sa Udto, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na. Ang nakalabay stock na nga alas 12 sa this time mga binan, amat-amaton tanang ato sila nga mga nakailira ko nga mga balita lokal. Unahon tang report ni Bombo Liani Minardo, ining pagprepara naman sa ato sa kapulisan at din sa bugos sa probinsya para sa ila sini assistance sa paghiwaton nga 3 kadlaw nga COVID-19 vaccination day mga kabinan. Ating tagsaraton ka mga LGUs, may na-prepara naman ang ati ang mga gamiton nila nga mga vaccination area para sa 3 kadlaw yung vaccination campaign sa ato sining national government mga kabinan. Ti isdam lang tinitilibutan sa aton sining provincial government nga ti kikadako-dako po mga 500,000 plus ang ginhatag nga target sa Department of Health Region 6 nga sa Negros Oriental nga mangin bakunahan o nga pagabakunahan sa sining 3 kadlaw nga National COVID-19 Vaccination Day. Pero hindi giniguro makuha sa aton sining probinsya kaya sa paig ni Governor Lacson nga ngati dito ginamalabot nga target for sa sulod sa 3 kadlaw. Damo sa dabi kung sa isa kadlaw ang tagsa ka religious makakuha sang 1,000 ka vaccinis. Di mag 31 LGUs, 31,000 tagsa kadlaw, sa 3 kadlaw mga 90,000 plus lang. Madako-dako gini mo ang 500,000 plus. Pero importante magluwas ato sila nga 3 kadlaw nga National Vaccination Day. Importante at adlaw sige-sige ang roll out sa aton sining vaccine sa aton tagsa ka mga LGU. So ano ya mga himuon sa aton kapulisan sa sining 3 days National COVID-19 Vaccination Day. Ari ang pagpakigangot ni Bombo Liani Minardo iya sa spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office mga kabinan. So sa report gikan sa patrol po sa kay Bombo Liani Minardo. Bombo Liani, Kevin. Yes, Bombo Dennis, no? So ang November 29 to December 1 is deklarar na ini ni President Rodrigo Duterte bilang isa ka bayanihan na bakunahan National COVID-19 Vaccination Day kung sa diin ang gobyerno galaw ini sa gobyerno para i-boost ang country's inoculation rate against sa coronavirus disease 2019 na Bombo Dennis no sa bahin diriya sang NOCPO, naging pamangkot naman ni sila Bombo Dennis kung sa National Vaccination Day, ano ini ang ila nga ma-contribute. So, diri sa taga-pabasa nga NOCPO nga ang ila nga maibulig diri Bombo Dennis is amo ang police assistance, no? Kung sa diin Bombo Dennis, i-secure nila ang safety sa mga pumuluyo nga magakadto sa kada
designated area Bombo Dennis no kung sa diin ini pagkahiwaton ang pagpangbakuna no sa nasambit nga petsa sa November 29 to December 1 na Bombo Dennis no so siguro gininila ng may yara augmentation ang kapulisan kag ang yara man sa local government unit Bombo Dennis. So ang sa parte naman ni sang po no kung gincheckar man naton kung pila na bala ka porsyento man ang na bakunahan sa ila. So mayara naman sila Bombo Dennis 99% no so almost 100% na gini sila kung wala lang ini Bombo Dennis no ang sa bahin ni sang mga kapulisan ni iban which is ang 1% ni Bombo Dennis na almost 30 or more or less 30 personnel amo ini ang mga lactating mother mga may comorbidities Bombo Dennis nga hindi pa sila pwede mabakunahan nagabutsong pa ni ang iban nga mga na police personnel nga wala pa nabakunahan na Bombo Dennis. So amo na di ang ilang assistance lang no is ang pag-check yar sa seguridad kag sa safety sa area kung sa diin pagahiwaton ang bakunahan mga pumuluyo Bombo Dennis no kay ti suno man ni gani sa may proclamation 1253 nga ang angot diri Bombo Dennis ang madala sa mga vaccinations man o kung sa mga gamit sa kada area is amo man ang mga AFP no kaupod man diri ang PNP kag iban pagid nga mga uniform personnel sang gobyerno Bombo Dennis. So ina-encourage kini sang NOCPO man ang iban no nga mga pumuluyo o kanang mga kauturan naton Bombo Dennis nga magpabakuna man pareho sa ila no nakaangko na sa 99% ang nabakunahan sa parte diri sa NOCPO Bombo Dennis. So, Bombo Dennis. Lanis na ko timayo man ako sa part sa police kati 90% plus na ang na-vaccine sila kati balanta na aton nga mga PNP personnel serbi man sila mga frontliners mo Bombolani. Correct kada Bombo Dennis no. So amli gani nga ginambal gid no sa mga kapulisan man nga pareho sa ila Bombo Dennis no wala man sang may natabo sa ila so mas maayo gid nga magapabakuna sila kay at least Bombo Dennis no makabato ang aton nga immune system sa COVID-19. So Bombo Dennis pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Adonasco ang tagapamaba sang NOCPO. So regarding that ma'am no we all know na our president actually signed this 1253 para bigyan tayo ng 3 araw no na national vaccination drive. So kabilang po dyan ang DOH natin, ang ating LGUs, and especially tayo po sa PNP. So ang itutulong po natin dyan is of course ang ating security ma'am no. So we will be deploying our police personnel sa mga detected no or mga identified na vaccination areas nationwide pero sa atin dito sa Negros Occidental that is to be determined no kung anong mga vaccination areas. Ang gagawin lang po naman natin dyan is yun ang augmentation ng ating mga kapulisan. So Mama Abigail, kamusta yung mga nabakunahan na diri sa mga kapulisan sa NOCPO ma'am? Mga pila na ka-porsyento ma'am? Actually ma'am we are on high 99% of our personnel here in NOCPPO are already vaccinated. So, meron na lang po tayong less than 30 po na personnel dito ang unvaccinated due to the fact, ma'am, no, that ito po ay mga lactating mothers and pregnant women and may mga comorbidities and they have already provided a medical certificate for that. Yes. Di ma'am, no, ang encouragement or ang mensahe ni ma'am sa mga citizens nga magpabakuna sila sa mag-aabot sa national vaccination link. So, yun ma'am, no? I would like to use the example of the Philippine National Police who are already in 99% of the vaccination rate. So, sa ating mga, pumuluyo there is a Negros Occidental, hope that we take this as an opportunity na itong National Vaccination Day will be held on places to be determined
puntahan na po natin iyon kasi we know the benefits of vaccination, and most of the death na itala sa COVID are those who are unvaccinated. And if nabakunahan ka, less lang po ang chances na magka-COVID ka. And pag nagka-COVID ka, hindi po ganun malala ang tama. So, we all know that madami po ang gustong mabakunahan. So, puntahan nyo na po yun ngayong November 29 to December 1. Yes, sa Bombo Dennis, nabatian nato ng pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco ang tagapamaba sa po. Sa Mayo, mani Bombo Dennis, sa bahin, gisang kapulisan, kaya nakalabot na sila sa 99%, kung okay na ini ang mga pamatsyag o kung makabata na ang iba ng mga kapulisan. So, dugang pa naman sa porsyento na Manila, Bombo Dennis, nga makapabakuna ining iba nila nga kaupdanan. Pwede sa ato sa Negros, lumayara kita sa mga membro sa Pinpingan na nag-positive. Programin kita do wala mo niya sing dako gid nga fatality rate Bombohanay. Correct gid Bombo Dennis, kay iti ang immune system niya sa mga kapulisan niya mahambal tagid nga daw medyo mabakod gid Bombo Dennis, kay iti sa exercise pa lang nga daan daw bastante na ni sila. Okay. Sa Bombo Dennis para sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto, ini si Bombo ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat Bombohanay Minardo. So ang payag karon sa ato sining Negros Occidental Provincial Police Office nga sila maghatag sa asistansa, magabantay sa mag-maintain sa kalinong kag peace and order sa tagsa ka mga vaccination area, especially sa naton ka mga local government units sining 3 kadlaw nga National Vaccination Day mga kabinan. So ang panawagan sa aton man nga nokpo sa mga pumulo nga wala pa nakapabakuna, i-grab ta ng opportunity mga kabinan kay dako ni nga oportunidad para sa aton, libre mo na ni bakuna. Gamay lang nga tiyempo ato sini nga hinuyang mga kabinan, para magpabakuna kita. Kasi protection sa ating kulang, protection sa ating pamilya, protection sa ating co-workers, protection sa ating sininga sosyudad mga kabinan. Importante gini ang pabakuna, especially sa mga nag-ulubra. Kaya importante ni, para proteksyonan naman imo sininga mga co-workers. Kaya sa ating mga tagpulante, sa December 1, ako may paggawa ng resolusyon ng National ATF ng December starting December 1 ang mga workers sa aton sining mga government offices kag private sector dapat vaccinated na sila. Kaya kung hindi sila mabakunahan, kung wala sila nagpabakuna regularly every 2 weeks masubmit sila sa negative RT-PCR result sa ila sining opisina or negative antigen result mga kaibigan para magkatrabaho sila, para makasunod sila sa opisina in their own expense. Karon kung kamo daw ay mababaksin, gusto kamo sa kada bulan, kadua kamo daw magpa-kwan RT-PCR test, inyo gasto, o kadua kamo daw magpa-antigen, inyo gasto. Area libre ang vaccine, wala gid problema. Kung ma-fully vaccinated ka, tuloy-tuloy na yan. Huwag ka nagastuhon pa. Protektado ka na makabinan. Tiulat mo naman kung madala ka sa linyada sa mga ma-booster shot. Importante subong niya mapabakuna ka na. Ma-complete mo ang second dose. Ma-consider ka na nga fully vaccinated. Kaya sinaton ining vaccine, pagpabakuna naton in due time magamit na gini. Sa atong pag-travel, sa atong pagkadto sa ibang lugar, pagsulod ta sa mga malls, pagsulod ta sa mga department store, so liba sa pagtanaw naton sa sine o paglagaw-lagaw naton, magamit na gini kung fully vaccinated na kita. Tiulam na guro may madula sa aton da. Kaya halin pa sa pumiro mo ng kampanya sa atong gobyerno, pabaksin kita. May mga kaso tuod nga may mga nagkalamatay bagod sa komplikasyon na pagbaksin nila. Gamay lang ng porsyento mga kabinan. Tandaan nyo na gamay lang ng porsyento, gamay lang ng kaso.
Pero dako nga porsyento sa mga nagkalamatay, particularmente ang mga comorbid may mabalatian, mga unvaccinated person, mga kabanan. Mo natandaan nyo da. Gambay lang nga porsyento nagkalamatay sa mga vaccinated individual sa mga wala mabakunahan nga mga individual, mga kabanan. Amo nag-importante sa bakuna. Di mahulat ka pa yung nga dadlama. Kada 2 semana kuhan ka imo, paswab ka, ikaw pa yung mabayad. Pero dan subong bayad ka swab ka, pinakulo mo 2,500, 3,000. Di sa isak bulan, kaduwa ka, mahal ko tamo, kwarta mo. Ang naibaranta doon, hadlock bla, magpaswab. Huwag ka man dapat hadlokan na. Kung sila nga hadlock ka sa injeksyon, ay sakit pa gani ang kagat sa subay mo. Kanton ka subay ka, pilok-pulo ka pa. Pero kung injeksyonan ka, huwag na sakit. Kung maghilanat ka man da, or maraming mamatsyog after ka sa pagbakuna, normal din ang reaksyon. Mas wala sa mga kabataan ta, mga bagong lapsag, mga lapsag, kung inabaksin na sila sa anti-hepa, polio, ano pa na, ng bakuna sa sulalog, chicken pox, ano pa na, di ba pa? Tiyan mo na, pa-injection siya, kung kabataan ta, naghilanat, at di after, or pakagabi, naghilanat sila, normal din ang reaksyon sa vaccine sa lawas ng tao. Ti damo man ng pabakuna, why maganda may ginabatsyag, why man after effect, sa ilalawas, pero kung hilanaton ka, normal na isang reaksyon. So, basta ibon na iban, hadlock sila, kaya basta maglay pamatsyag nila, so normal na ang reaksyon mga kibanan. Kung comorbid man ka mo, di siyempre may doktor ka mo dira, nga kuhaan nyo sa certificate or kuhaan nyo da consent, dok, pwede ko pabaksin. Kadamo naman si kilala kung may mga balatian man gani. Di nagpabakuna man, wala man, okay man. Importante ang aton nga pangbakuna. Mo nang panawagan nga tadi. Ang Bombo Radio Bacolod nga panawagan sa aton si Makotura sa wala pa mabakunahan diri sa Negros gusto sa Bacolod nga i-grab ta ng opportunity ng 3 kadlaw National COVID-19 Vaccination Day. I-grab na ni, kadto ka mo sa inyo, sila nga mga LGUs. Mag-inquire ka mo to, on paano ka mo da, di pili ka mo sa 3 kadlaw sa November 29, November 30, December 1 ka mo, magkadto dira. Kay ara ina sa ato, tagsa ka mga LGUs, tagsa ka mga banwa, kag syudad, dira kita makadto, dira kita mapabakuna, mga kaminan. Kay gusto ta mablandi, gusto ta mabalik kita sa normal, mabalik kita sa tawag na new normal, di subong ka mataba, kita balik, mas may pribilehyo ang mga fully vaccinated individual sang sa mga unvaccinated. Di subong may bago pa nga variant na mga dano, ngayon nabantayan taman, bilog nga kalibutan nga bantay sining panibago nga variant, nga sinaton ti, mas makalalaton sang sa Delta variant, ining Omicron variant, mga kaibanan. Ti karon kung hindi kayo vaccinated, white naman ginapangayo, basi kung makalabot na sa Pilipinas, kita yung mas niligan ng bulan September, terribling surge ng kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, ti victor na sa Delta variant, ti kung matod yung Omicron variant, nga mas makalalaton pagin sa Delta variant, ti siling ko, basi kung maglabot na sa Pilipinas, kaya ang kaso ito sa bulan sa Disyembre, asang September, magdoble, magtriple. Pero kung vaccinated ikaw, tapos ito ay kaya kulba, halong lang yapon. Pero ang fear bla, nga base manatnan ka, ang fear mo nga manatnan ka, hindi mo kayo hindi mo kayo maglalakay, vaccinated ako mo. At ito kampante ka bala, kampante man ang mga tao tupad mo. Totoo lang, kung ikaw unvaccinated, mag-impon ka sa mga tao nga vaccinated, huwag kakabalo ang mga upod mo na nga vaccinated o ginakurdaman si mo. Amo na ang pamatsyag, ti gusto ka nga daw maabot-simpo, basi kung magpalayo sa imo mga friends mo, mga ka-berks mo da, mga kagrupo mo, kaya wala ka pa imo yung bakunahan, sila yung fully vaccinated na, hindi mo na gurok, laway mo na. Para sigurado ikaw kagulingon mo, sigurado nga safe imo si member of the family, sigurado nga safe imo si mga coworkers, sigurado nga safe ang imo sini nga community, magpabakuna na kita mga kaibigan. Pabaksin na i-grab ta ni ang mga oportunidad
Gabay lang at tsimpo hinuyang ta, makapila ka taguro sa kauras. Bakunado ka na diyon. Kulat ka naman sa next mga schedule, sa next mga dose. Para mangin fully vaccinated ka na. Tapos kung fully vaccinated ka, kung mag-travel ka, why na damo pang chichi-burche. Why na kunano pang mga requirements, Pakita mo lang, i-prove mo lang, i-prove mo lang nga fully vaccinated ka na. Tapos, why na problema? Pero kung unvaccinated ka, negative RT-PCR result, kiniping taon mga kailangan requirements. Tisipa bla, magasto ka pa. Kung makuha kayo mo mapasab ko, tibo niya gasto mo. Pero kung fully vaccinated ka na, why nagkailangan mag-travel ka? Kung sulhay na lang magkabinan. Amo nang benepisyo. Kung ikaw vaccinated, especially fully vaccinated ka na mga kabinan. So grab na niya sa mga taga-Negros, taga-Bacolod, wala pa nakapabakuna. Hingagawot ay 3 kadlaw nga vaccination program. Kung sa bagay, after sige-sige man nagapon, continuous man nagapon. Ang vaccination sa atong tagsa kay mga LGU. So, ari na chimpo, tanan ito magulat pa. Nga balik naman kita sa abnormal atong sitwasyon. Basid naman ka magsalab lang po pabakuna na lang ta. Pero ka na ko dakos chimpo tao. Time na niya, kagamo na ni ang sinaton aton na ni tsansa nga magpabakuna kita. Di na ko mo magduwa-duwa. Kung mahimo, madala nyo bilang nyo membros, pamilya, o lupod kung pabakuna. Para, wala gid problema. Kay do wala ka man, wala man sining ka dapat kahadukan sa sining COVID vaccine. Hindi ka tara mo sa bilang Pilipinas, milyon na mga Pilipino na bakunahan. Sa iban nga nasyon nga niti, iban mo, nagaban ka maturbal, kay vaccinated ng mga tao to. Tanawan nyo bla sa mga report sa Bombo Radio, matik mo bla, kaya sa mga lugar nga dako na porsyento sa ilang populasyon ang vaccinated, nakamatamat sa balik naman sa ilakin andan, may mga restriction pa, pero hindi na tama. Kang siling ko, hindi na mabudlayan ang isa ka vaccinated, fully vaccinated individual nga mag-iho pa kumparar mo sa mga unvax naton nga mga kotoran. So, tanta niya sa Lunes, Martes, kag Miyerkules, mga kaibanan. 3 days, COVID-19 National Vaccination Day. Oras 8 minutos na nakalikinstak na nga una sa hapon, mga kaibanan. Sunod na report, guro ni Bombo, si Carla. Sunod na report ni Bombo Carla, para sa linya, aning pag-check naton liwat sa DTI, boss na ito, sunod Disyembre na. Pag-abot sa bulan sa Disyembre, kinandan ang party-party naman ay family reunion, hindi naman ay madula. Hindi mo siling ka basta okasyon, Pilipino, basta may okasyon na ang pagkaon niya sa limisan, hindi na madula. Especially Noche Buena, sa Paskwa, sa New Year, bispiras sa New Year, bispiras sa Paskwa, ang preparasyon na triple. During holiday season, sinaton, may mga produkto kita may mga ingredients sa mga pagkaon, nga mo ning masamit ang ginabakal in preparation sining holiday season, Noche Buena, Buena Noche, kung ano pala, basta okasyon, mga kaibanan, inatawag niya mga Noche Buena products. Daw kinanda naman ang tagsa ka mo nga season doon nagasaka. Puti sunod sa DTI, so far daw nag-meeting pa sila para magpaga sa SRP kung suggested retail price sa sini mga Noche Buena products, mga kabinan. May manikon ini mga Noche Buena products na ton ma-maintain ang presyo para di mabla di magdudak nato si makaturan. Magluwas sa iban nga mga produkto nato niya natural na pagka Disyembre kasaka gina kay mo tawag sa low sa supply demand. Kung dako ang demand, gataas man ang presyo. Tini mga Noche Buena product dapat mas di pulso lang sining holiday season. So may pakigangot man si Bubo Carla
sahid sa aton DTI diri sa probinsya, no? Kaysa nato nagkasapol pa sila problema si next week makapagawa sila sa SRP sa mga Noche Buena products. Sa pekalinya report man ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, come in. Bombo Dennis, so laton pa no sa nga DTI Negros Occidental kung mayara sa nga updated nga SRP sa next week. Bombo Dennis, ibangod sa subong ang ila sini nga ginauyatan nga lista suno kaya Ma'am Rachel Nofable, provincial head ini sang DTI diri sa Negros Occidental. Susunod sa iya wala pa ini sila sa list sa updated nga SRP. Sa subong Bombo Dennis ang ara sa ila sini nga copy no kon SRP last 2020 pa Bombo Dennis kaga sa subong gina-checkyar ini nila makita nila nga medyo mataas na ang mga presyo sa mga Noche Buena items sa Bombo Dennis pero hindi pa ini nila ma-apprehend bangod nga hindi man ini basic and prime commodity kag isa pa Bombo Dennis wala pa sang updated nga SRP so kumbaga wala pa ini sila may ginatamdan nga kung ano gid nga presyo sa mga Noche Buena items ang yara sa subong Bombo dahil sa subong ginakapta nila is list pa sa 2020 kag ini nga presyo sa mga Noche Buena items Bombo Danis si ano lang may range lang ini sila for example sa Humvee Bombo Danis kaga ina example si Mama Nofable for example ang bilisang Humvee Bombo Danis is 158 so naga-range ina 158 pesos to 200 pesos Bombo Dennis. So wala wala sang may na-fix nga SRP sa isa ka product sang Noche Buena item Bombo Dennis. So may range lang ina siya. Kung dra lang for example dra lang siya sa 200 pesos, maasta ako na dra lang sa 200 pesos hindi na siya maglapaw Bombo Dennis. So hindi man magnubo sa 158 pesos Bombo Dennis. So amo pa nang ila sini nga gina lantaw sa subong no ako nagpag-check karon kay pasi next week mayara na sang SRP nga igahatag nga updated na malbalaan ini naton Bombo Dennis no kung masaka bala o kung amo man sa gihapon ang presyo Bombo Dennis kay ang ila sinadiri nga gina tutukan gid amo ang basic prime commodity at amo ini ang ginagamit naton nga adlaw-adlaw so diri amo ini ang ila sini nga gina check yar gid sa mga baligyan sa mga pagkaon nga ginagamit naton everyday Bombo Dennis kag ini siya nagpanugyan man sa aton sini nga mga kauturan nga sa subong pa lang no mamakal na no kung mayara na malanggid sa mga extra gid Bombo Dennis magbakal na lang no para at least na malikawan man ang pagdumog no o kung pagdamo sang mga pumuluyo sa isa ka store o kung din ini sila magbakal at the same time Bombo Dennis kung magmahal man gid at least bala may ara na sang mga nabakal na para sa Noche Buena o kung sa medianoche Bombo Dennis kag ang panugyan man diri ni Ma'am Nofable nga kung pwede support lokal Bombo Dennis kay ining lokal ning naton nga mga pamalaklong diri sa aton sining probinsya. So wala man ini sila nagalapaw sa SRP Bombo Dennis. So dapat ara lang ini sila kung pila ang presyo sang lokal no compare sa market. So dapat parehas man sila sa market Bombo Dennis. Hindi man sila pwedeng makapataas kag hindi man ini sila pwedeng makapanubo kay kung magpanubo mas maperde pagin sila Bombo Dennis. So dapat fair lang gid parehas lang gid ang presyo sa market kag sa local Bombo Dennis. So Bombo Dennis. Bombo Carla, yes, Bombo Dennis. para matag sa taong tagpunatino, as mentioned kina ni Ma'am Nofable nga ini mga Noche Buena product hindi niya makonsidered nga mga prime or basic commodities ta. Yes. Kasi natin ni mga Noche Buena product kaya Bombo Carla, mga produkto niya nga ginagamit occasion bala. No? Like abi Bombo Carla no gani mga pila ka mga sample nato sa mga Noche Buena products. So para sa Bombo Dennis, mga ham, mga cheese, mga pasta, mga queso de bola, raga mga sandwich spread di Bombo Dennis. So amoy na ang kalabanan ginaton nga magamit Bombo Dennis no. Kung may ara sa mga okasyon no. So amoy ini ang mga Noche Buena items. So for example, Bombo Dennis, so mga prime commodity, mga amoy ini ang mga bugas, mga kape, mga noodles, mga pala tomla, ginakanan no ginaton adlaw mo na mga basic or prime commodities
Yes, Bombo Dennis. So, ini nga ang nalawag na to na mo ang mga Noche Buena items, Bombo Dennis. So, kung mga ginagamit natin na luto, no? Ginahanda Ang natin mga sa okasyon. Noche Buena. Na mga okasyon, Bombo Dennis. So, balo na natin by next week, Bombo Dennis, no? Kay, hindi base kung hindi man magtaas, kagamo man sa gihapon ang presyo, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, pamatian natin na pakayagi kan kay Ma'am Rachel Nofable. I have heard from the regional office that ara naman ang Noche Buena FEs, but daw may gamay pang rest for adjustments ang mga manufacturers. So officially, wala pa sila nakasend sa aton or wala pa na-publicize ang Noche Buena product na SRP, suggested retail price. Latest we have is ang 2020, no? 20 last year. Hindi ba nga salingat tentative, but ang ginauyatan subong ang 2020 pa lang nga suggested retail price. And of course, based on the monitoring, medyo taas na gidman ang iban nga prices. So that's why, but we cannot, hindi pa ninamon ma-apprehend because aside nga hindi siya basic and prime commodity, hindi pa updated ang SRP. So maybe next week may ara na kami ma-post na nila ang suggested retail price. Okay. So sa 2020, mga pila, di ba, nag-arrange sa pila ang prices ng Noche Buena items, ma'am? O tikid damo man ang Noche Buena items mo damo nga so daw hindi gid ako makahambal sa price range niya, no. So depende sa product, no. Hindi gid ako kahambal sa price range niya, but usually hindi siya nga fixed nga price, unlike sa aton nga basic and prime commodities nga fixed ang amount ng SRP for a certain product. Ini siya may ranges siya, so like for example, mga 500 grams, nag-range siya sa 158 to 204. So daw amo na ang gap daw mga mga 40 pila, mga 46 pesos ang difference from the lowest ranges because hindi siya basic and prime commodity. Okay. So pagahulaton ni ma'am by next week may kumayara na sa bag-o nga SRP. Yes, actually we are trying to do the checking with the head office now. Kasi kadamo naman sang nag-inquire about this prices. Basta mo lang na range of price hindi siya siling nga fixed ang price for a certain Noche Buena product. So ma'am, diri ang mapanugyan mo sa aton sining mga konsumidor? Yes, let's not wait for the rush time in December to purchase. Let's be vigilant. Kay kung subong do pwede ka pamili, no? Make your own choices in buying, no? So let's not wait for the rush hour to purchase our Noche Buena products. And maybe we can also consider our local products as Christmas, in our Christmas celebration, no? Ang DTI, may ara ba kami nga promotion nga buy local. We can also help our local manufacturers, no? Like may mga local man kita nga meat processors or even local nga nagahimok sang ham because we have several trainings conducted dito na nason man mabuligan man ang aton local pork na or mga producers, no, mga amo na bala. So may ara nga local really nga processor. So let's help them also by buying locally made products. So minimum ng mga lokal nga ni ma'am, may SRP man, ma'am? Wala na ni sila SRP, but siyempre they abide man dapat they have to be competitive man ang presyo nila more or less competitive sa what is in the market. And sometimes kung homemade siya, siyempre carefully chosen man ang ilang mga ingredients, diba? So they take pride in that nga these are homemade products with amon ang mga ingredients. So it's good to help our local producers. So far, based sa amon monitoring sa basic and prime commodities, wala. So, gina-apprehend ba na namon kung nagsaka, especially sa mga regular or main supermarkets or grocery stores. Kaga Bombo Carla, sila pwedeng mga naining presyo sa mga Noche Buena products, gabari man magluwas sa gabari man sa brand mo?
Yes, Depende oo. kung sikat ka brand, mas mahal may kumpara mo sa mas inferior nga brand, no? Da magabaryar ang presyo. So, ang ato na di bla magtama ka mahal, at least bla masalusarangan taman kay tibalan ta naman subong why pa may naabot holiday season ng salakat naman mga presyo sini kay sa nagligad nga duwak bulan sunod-sunod man saka sa presyo sa fuel aton ini impact man ni siya sa presyo sa aton nga mga balaklon especially mahal man di ang ila production cost mahal man di ila perkamente sa ila sining hauling fee di man ni barya vary ang presyo pero aton diri nga test monitor bala nga base dungod kay grabing demand kasi bla ni mga manufacturer, mga suppliers, mga Noche Boy na product bla magpamintaha, kag sobra-sobra man nga pataas ang presyo bla, Bombo Carla? Yes, abugid gani Bombo Dennis, no? So bantayan gid dato ng presyo Bombo Dennis kay tinagdigad bulan daan subong nga mga binulan mataas ang presyo sang gasolina kag for sure gid na maapektuhan gid ini aton sining nga pamakal Bombo Dennis. Kati importante man di makaluto-luto tada makasalad da spaghetti kada no kuno may arati may isa kada ka bilog nga hamon no sa lamisa mo tido kanami kun kinala ko pa nga mabaka queso di bulang nga square ikaw may queso di bulang nga square Ako gani Bombo Dennis, no? Bilog ya ang queso de bola Bombo Dennis, no? So amo na ang mga chibuena item nga paggabantayan nato na Bombo Dennis kay base kung magtimbuok ba lang iya sini nga presyo Bombo Dennis. Kung makachimpo ka lagaw-lagaw kabi sa mga department store ta sa sulod sa mga mall bala para madali ang presyo kung kamusta kay subong ti singko way pa nag-holiday season isa ka loaf nga bread sa una bumukara pila lang na 45 so nag 50 55 subong 60 na kuno sobra na gani 69 mga dira Bombo Dennis. So abisan na lang gid gani sa mga tinapay no saka ang presyo Bombo Dennis. So muna no aton sige ning pagga-checkero no kung kamusta ang presyo subong sang mga balaklon Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, idugang ko na lang isa ka high value individual Bombo Dennis na dakpan sa Hacienda Saragossa, Barangay Don George, Araneta, Bago City, Negros Occidental, Bombo Dennis. Kag ini siya, yung kilala kay Sofia Marie de la Cruz. Sofia Marie de la Cruz, alias Beauty, 30 anyos, kag residente ini siya sang nasambit nga lugar, Bombo Dennis. So, inigin patigayon nga bypass operation sang RPDEU, Bombo Dennis. Sila ini ang lead unit, kagagin dan man ini sila sang Bago City Police Station, kag Anti-Illegal Drug Team, CIDG, Bombo Dennis. No? So, suno kaya Police Lieutenant Glenn Soliman sang RPDEU, Bombo Dennis. So, ini siya madugay na ini nga ginamonitor, ini nga suspetsado, Bombo Dennis. Kag ini siya isa ka keeper sang mga illegal drugs, Bombo Dennis. Kag ini siya konektado, ini siya sa nadakpan diri sa Barangay 16 atong nakuhaan sang 2 million pesos, Bombo Dennis, sa gigad lang adlaw. So ini isa lang ini no sa ila sini nga monitoring, isa lang ang ginakuhaan nila sang suspected shabu, Bombo Dennis. Kag ining si Sofia Marie, wala man ini siya iba nga cases, Bombo Dennis, galing kiti ang mga live-in partner niya before, ang mga napamana niya bala Bombo Dennis, konektado sa illegal nga droga. Kag ang last niya nga husband nga Bombo Dennis, isa man sa target subong sang RPDEU, Bombo Dennis. So sa grupo naman, so hindi pa gid ma-confirm sang ni Police Lieutenant Glenn Soliman kung may ara nga ginaupan nga grupo ining si Sofia Marie, Bombo Dennis. So sa subong patigayon ng ila sining investigasyon, sinasambit nga suspetsado, Bombo Dennis. So Bombo Dennis ang nakuha sa iya nga pag-inakop, di maka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, 4 ka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, 3 ka nut tied nga plastic bag, isa ka red stripe nga pouch, isa ka unit sang cellphone, isa ka unit sang parang ordnance caliber .45 pistol, Bombo Dennis. Kaya mo pa ni subong nga ginapa
confirm do kung kay sino ini nga armas bombodanis bangod ang hambal sang suspetsado gimbakal niya lang ini nga armas bombodanis nakuhaan man ini sa isa ka magasin sang caliber .45 pistol, 7 ka live ammunition sang caliber .45 pistol bombodanis, isa ka gray nga digital nga weighing scale bombodanis nga color gray, isa ka pack ka sang small empty sachet, isa ka big anti-plastic sachet, isa ka brown card holder bombodanis nga mayara sang nagkalain-lain nga mga IDs kag ATM, isa ka black holster sang caliber 45 pistol, isa ka green disposable lighter, isa ka red box, duwa ka small bamboo stick nga ginapatihan nga ini kung na gina-sealed ni sa mga plastic sachet sang illegal drugs bombodanis, duwa ka heat-sealed transparent plastic sachet, amo ini ang sa suspected shabu, amo ini ang bypass item. Siyam ka heat-sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu, kag 3 ka nut plastic bags nga mayara pagin sa nga suspected shabu nga nakuha sa iya sini nga posisyon bombodanis. So ang iya sini nga nakuha nga kabugaton nga suspected shabu more or less ako mga 140,000 ako na yes 140,000 bombodanis kag nagabalor ini 1 ka milyon bombodanis. So pamatian nato ng pahayag gikan kay Pulis Lieutenant Glenn Suliman. Good morning sa tanang listeners sa Bombo Radio Bacolod. Bali, ang aton nga bypass operation na tigayon kahapon, mga around alas 10:35 AM, diri sa Hacienda Saragosa, Barangay Don George, Bago City, ma'am. Yes, sir. Sir, sino diri ang subject, sir? Ang aton subject amo si Sophia Marie de la Cruz Yankee Binyas alias Beauty. 30 years old, babae kag residente sang among lugar, ma'am. Sir, ano ni ang background sang subject, sir? Ang background sang subject, ma'am, bali siya ni ang tindog subong isa sa mga keeper sang illegal drugs sa diri sa Negros Occidental as well as sa Bacolod City. Kag she is connected sa takop namon diri man last siguro 3 days or 4 days ago sa Bago. As well as connected man siya sa dakop man sang aton nga CDEO dito sa Barangay 16, ma'am. Okay. So, sir, bali, sir, ini may background cases ini nga subject, sir? Baling ang background ni Sophia sa when it comes sa arrest daw wala pa ni siya kagidakop, no? Pero may nakuha kita nga gamay nga background niya nga dati ang iyang ginakaupod kag amay sang iya duha ka bata. Dati man ni ma'am drug personality dira sa Bacolod City. Kag pero napatay na. Then katatlo niya bata. So amay man sang isa ka ginamonitor nato, no? Involved man sa illegal drugs po. Sir, pero wala ini sila sa grupo? When it comes sa grupo, gina-validate nato no? Ako nanugin sila ka organize kay susubong this is the naman pag-unaton nga operation diri sa Negros. So may nagagawa nga ngalan alleged yung grupo pero hindi takit na di pa nato ma-confirm kung ma-validate yung tuod. Ito pa ma-confirm gud mo. Pero kung tanawon mo may medyo damo na sila kay kung tanawon mo sa duwa na may mga na-extract pa kitang information regarding sa iban pag nila mga upod. Nila, sir, ginakuha ini nga mga suspected shabu. Ayan na dito man sa NCR, sir, na may posibilidad, ma'am, no, nga lindig to kay kung tanawon mo may contact sila dito sa NCR. Pero sa subong hindi pa lang na possible sa kanginan considering we are doing more validation kag at the same time follow-up operation. Pag kung matulid na to, may mga sufficient evidence na kita, that's the time na siguro na mambal na to, ma'am. Yes, sir. Sir, may konektado man ini siya, sir, sa nadakpan diri sa syudad sa Bacolod datong worth 2 million pesos.
Yes, ma'am po. May ano kita, may gamay kitang nakuha ng information nga isa lang ni ma'am ang ilang drugs ang source nila, ma'am. May main supplier ni sila, bali they are considered siguro daw sub-distributor at the same time keeper man. Keeper sang drugs. Kaya kung tanawin mo, may ginasunod pagit ng daw source nila, ma'am. Yes, sir. Sir, bali ini nga suspetsado nga ni sir, madugay na nga ginamonitor? Yes, ma'am, dugay na nino. Actually, last year pang operations nato, mga previous operations nato sa Bacolod, lumuwa na yung pangalan ni Sophia. Pero it's a weapon nga. Dati ko may balay ni siya sa Bacolod eh. But so nag-init-init siya, nag-transfer siya sa Bago. Okay. So, bali sir, may pamilya siya sa may Bago? Yes, ma'am. May pamilya sila. May balay din sila sa may Don George. Sir, napasakaan na siya sa kaso? We are preparing the documents for filing case against her, ma'am. Siguro subong aga or maybe alauna, alas dos karon. Subong adlaw ma-file tani. Carla. So, Bombo Dennis sa mutuno, apaya gikan kay Police Lieutenant Glenn Soliman regarding sa suspetsado nga si Sofia Marie de la Cruz, Bombo Dennis. So, sobrang 1 milyon nga worth sa shabu? Yes, Bombo Dennis. Okay. Yes, Bombo Dennis, sa ng report, gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. This is Kanto for All #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Dama salamat Bombo Carla, may defensor. Mga balita man na madulong ni Bombo Carla. Sinito po palagad siya patuntunan na Bombohanay sa Udto. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalikas stock na alauna sa hapon. Pagbalik siya patuntunan ang iyapusang report ni Bombo Andrew Burgos. This pagpalagad siya patuntunan Bombohanay sa Udto. Makalikin lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jacket. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik na rin pa pala kayo sa platutunan Bombohanay sa Udto sa pusang proseso sa itong pagpangalagad ang report ni Bombohan Roburgos ining pakigangot sa isa ka conservationist mga kabanan, pratikamente ning nagabantay sa aton doon manggad, no? Kasi naton ang issue sa West Philippine Sea para kung ito pinaka-latest kano sa Iyongon Shoal. Yung Iyongon Shoal, isa man na dali ka-area nga sa aton muning gina-claim, no? Gina-panagyaran sa aton Pilipinas, no? Kasi ko damo dahil sing mga tawag nga mga marine resources, no?
Grabe isda di kuno mo. Dahil sa area sa West Philippine Sea. Amo na guro isa sa mga pakig-away man sang ibang nasyon particularly sang China nga gina-claim na grabe dira ang marine resources, grabing isda dira. Ang mga minerals, may mga ara pa da kuno gani nga mga natural gas mo. Kay iban pa. So ining pahayag sa isa ka conservationist, mabalaan ta man kay naton ti ayla diat yo tuyo nga ti kon magipabili na sa gapon sa aton yang pagpangalagad sa aton teritoryo, sa aton pagkontrolar ini nasabit nga yung unsyol at least maproteksyonan naton ina ang mga marine resources naton magamit naton para sa aton sa mga mangisda naton nga nagapangamuhi dira gapangisda sa area para may na pangabuyan mga kibanan. Maya man at least kung ining mga aton sini nga mga ginaangkon nga mga teritoryo dira sa West Philippine Sea, hindi na sila proteksyonan na aton sini nga territorial integrity, kundi mismo ang aton dira nga mga dunang manggad sa sina nga mga area aton man nga maproteksyonan, aton man nga mapreserbar. Sa report ni Bombohanay Burgos, siya pa ako sa isa iya ka conservationist para sa sustainable production na sa mga marine life like isda, particularmente da sa nasambit nga area. Sa pikala niya, report ni Bombo Andro Burgos. Sige. Ito ka ni kay Bombo Andro, Kasi natin ning ayongon sa blood naman niya itong issues ng ligad. Ining sa ayongon show na natin dara, may arat dara ang barko nga daan. Daw kwanis daw tanker, nadaan nga mo na ginihimo, serve teritoryo or serve as kuanabi watch area, security area, outpost, sang aton sini nga mga soldado, patimaan or sinyales sang pag-claim naton sina iya nga teritoryo. Kasi ko, santa gina-claim na to, ginapakapina naton, ginaangko naton ni teritoryo, dapat ipreserba naton ang mga dunang manggad dira. Mga marine life, mga marine resources kasi naton makabuligid para sa mga mangisda, kag para man sa aton nga mga Pilipino. So sa pagkalinya, pagpahig ako ti Bombohanay Burgos, sa isa iya ka conservationist na makibanan, conservationist for sustainable fisheries. Grabing isda kruda, kadalag ko kag abundant mga kibanan. Bombohanay, Kamin! Yes, Bombo Dennis, so sa subong ning issue sa tunga sa Pilipinas kag sa China. Matapos nga pila na ini ka mga pagpangangkat kag pagpamahog man sa pila diri nato sa mga Navy, Bombo Dennis, kung mismo sa Philippine Coast Guard. Especially sa bahin sa Ayungin Shoal, kung ginatawag ng mga second stomach shoal, Bombo Dennis, nga rin mismo sa sa West Philippine Sea, which is Bombo Dennis, nga ginapatihan ini nga dogi na saklam sang pungsod China, May piraman diri ka mga katapo sa Philippine Navy o kada Philippine Coast Guard nga nagabantay diri Bombo Dennis sa nasiling ning shoal, Kaya nginidaan nga rin Bombo Dennis, sako pa rin sang AZZ na tolo ko na economical zone bala Bombo Dennis, Exclusive economic zone. Yes, correct, economic zone Bombo Dennis ang isang pungsod Pilipinas. Kung tanaw na ito Bombo Dennis, sa may pila nautical miles away from Palawan, which is kung isipon nato, iyagin isang pungsod Pilipinas, So may mga pila ni ka mga grupo Bombo Dennis, not only sa aton nga mga gobyerno nga do ano man Bombo Dennis, nagapakita man bisang nga disgusto kung ano ning ginaobra sa pungsod China sa aton. Okay, do pila na ini Bombo Dennis ka tuig ni nga ang pungsod China do nagapangalaksan sa nga pila ka mga isla kag pila ka bahin sa pungsod Pilipinas, matapos sa Taiwan to sa nagligad nga do may mga pagpamahog man ting Pilipinas Bombo Dennis tungay gid ginauntatan sa nga pungsod China. May ari diri bala nagrupo isang pila ni ka mga local conservationist bala Bombo Dennis, especially bing mga nagabantay man bala sa sa ecology bala sa tubig bala o sa kadagatan,
Tungod Bombo Dennis, ang Ayungin Shoal, isa ini sa konserbawala Bombo Dennis, doon mo niya ang pinakadako, git ko nung bahin sa Pilipinas, nga nag-supply sa aton when comes sa pagkaon, no? Especially ang mga isda. Kaya ngayon in Shoal Bombo Dennis, damo, dragali isang isda, git balang nagasulod, git pakadto sa may bahin naton, sa may Palawan. Kaya kung doon may mga sanctuary, dabala Bombo Dennis, sa mga isda, doara talan makita no dumas lapad dira be kag mas madamo dira ang number sang mga isda kag muning iba naton nga mga kauturan bing nga mga Pilipino nga nagapangisda amo na dira Bombo Dennis nga area nga pwede gid sila bala makakuha sang maayong hulik sang isda no kag mga sahi sang isda do alos tanan do ara dira Bombo Dennis pero because amo ni bing tension sa tunga sa pungsod Pilipinas kag sang China kaya nga aton nga mga kauturan bing nga mga Pilipino nga gusto matanim ng isda ito ginapahog ka ginabawalan, no? So, muli mismo ang ginapahayag man sang isa ka local conservationist na dapat sa temprano palang kay Bombo Dennis do ginsapol na bala, no? Kaya hasta subong tigdo ginulat, kaya lang nga doon naglala ang sitwasyon. Kaya may mga spekulasyon ni Bombo Dennis nga imbes nga ato na ina, no? Ara na sa aton lugsaran, ginagaw ko sang mga pangayaw ang ato niyang lugar. Nga supposedly nga dira kita makakuha gid sang may pinakadamo bala nga number bala Bombo Dennis sang mga seafoods no kung mga isda kag mga kung saan mga yamang dagat bala no not only dira sa mga isda ang mga corals kag mga giant clams dira Bombo Dennis hindi kinati maisip kay tungod sa kadamuon bala no so tiyang China ni do nang pabati-batian Manila nga muni no nga ila ni akwaon kag may mga threat na sila no sa mga nagabantay especially nga na stranded ang barko na dara nga daan sa una Bombo Dennis kadra naman nga daan amo ni ang BRP Sierra Madre which is nga gina Conserva Pablo Station sa mga Navy nga para ipakita balang ang area nga ini iya panigapon sa pungsod Pilipinas so ti ang ini nga mga local conservationist Bombo Dennis especially sa kay Sir Dave Albao may mga gusto man sila taniman nga ipanawagan man sa gobyerno no kung ano gid man ni ang dapat gid man nga obrahon bala no para mahagan-hagan ini kag mapas o kung ma-subside di ang tension sa tunga sang China kag sa pungsod Pilipinas so may mga gusto man sila ipabutsyag Bombo Dennis sa gobyerno no nanungod sa sini nga tension sa tunga sang China kag sa pungsod Pilipinas so para sa ila no subong do medyo mabudlay na ini Bombo Dennis i-kontrolar ang nasiling ning issue subong kay because nga may mga Chinese Coast Guard ships na dira nga daan no kagang aerial zone dira daan kung magpalupay kay sing eroplano ti radyohan kay Bombo Dennis no so nagapakita na kung ano na sila da kadominante ang mga Chinese vessel no o kung mga Chinese Coast Guard nga dira mismo sa bahay sa Ayungin Shoal Bombo Dennis. Bombo Dennis so may payag diri sa ato ng isa ka local conservationist of sustainable fishery si Sir Dave Albao. BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang amo na nga ship, dito 1999 pa lang. Tapos, kibot kita nga subong yan sa una, yan doon na sila, pisting man sila nga iharangan nila ang mga doon na mga vessels. Subong niya, siguro because na wala man tamayo, tindog sa aton nga teritoryo, di siyempre subong ka-claim na sila nga ila na gid. So doon wala gurong style ng China matamaton bala nila nga expand no sa ilang nga territory. Tapos wala gid sang basihan ang ilaban na paghampal nga ila na ang pinaka basihan ta gid isang UN clause nga ruling nga ato na part sa aton 200 nautical miles na EEZ. Kung ginaobran na di ba anong tanan naman naton nga mga cabinet officials, ang aton nga defense secretary, ang aton nga foreign affairs secretary, ang aton nga spokesperson manalin sa palace, mismo si President Duterte daw ga-react na no na amo sila na ang masulod sila nga hindi pwede mapahalinda ang aton nga vessel halinda sa may kinakailangan para sa kadaan. So anong next move
amo niya doon bantayan ang next move naton sa West Philippine Sea. Hindi man ta pwede kahara-hara na attachment violence, tataki, ang pag-away, hindi naman ang gusto naton. Pero makotabala anong natabo dito sang kay nag-fire sila sang water cannons in nila din di mo lang ang case mamamangkot nato ni sino nanguna sino naguna hindi roda hindi nang pero hindi na dapat pag-ipadakuon tani. Pero ari na amo na sa subong as a country ayhan ang muon sa aton na mga leaders, especially nga lapit ng election. Syempre tanan sila dapat mapakita nga hindi sila gusto na ginaamo lang tanan sa China. Pero ang question ko gidi ano to nga commitment pwede ginahulat naman ang pangalanan sang Chinese government. Anong ginamubot silingon nila sa commitment? Is this a paper commitment? May kasulatan ni bala? At ang saan ni ginubra nga commitment? Dugay na ni or bago lang ni ginistoryahan? Sino ni ang nag-broker sa amo ni nga mga ambal nila nga mga agreement between the Philippines and China? In the bottom line of this, Bombo Andrew, importante gining itindugan ta ang West Philippine Sea kag ang aton nga kalayaan group of islands because grabe ni sila ang source of fish stocks kay kumbaga hindi lang na dito yung isda kundi ang ilang larvae, ang ilang puto bala because of the currents ginadala na sila not only sa Palawan but actually connect na sila, interconnected ni ang fish stocks na travel kumbaga ang not just the larvae but other mga species na mga juveniles kag nagalakdan at sila sa kadako mas na body of water. Wood silingon, kumbaga those source na of food ang West Philippine Sea. Tapos, yung tawa pala sa mapa, lapit-lapit niya ang 200 nautical miles compared mo ang distance niya halin sa Palawan, pakatuda sa halito sa China naman niya, pakatuda sa mabalaan mo gidya it's really part of our territory. But paano tani siya tindugan? Hindi man ta gusto nga mag-away or magbayolente. Sa normal nga Pilipino, paano tani apektado? Amo nang aton nga lantawan sa mga next na mga binulan. Kinahanglan ta gitindugan ang West Philippine Sea kay kung hindi ta na siya pagtindugan subong alam mo ang niyara na mo strategy sa mga empire pag-build sa empire nga matamaton mo to siya invade pero hindi mo siya pag-gulpihon pero sa uli kibot ka na lang arat na siya sa imo nga balay nagano na siya na take over na siya sa imo nga balay kung hindi ka mag-alma hindi ka maghambal bisan wala ka pa sang power wala ka pa sang resources nga makipagbato kung hindi ka maghambal hindi ka magtindog wala na gid ka na lang lamunon ka na lang ang ilang gahom ang ilang power so kita bisan lang bisan wala kita sang kasarang na makipagbato kinahanglan kita maghambal kinahanglan kita magreklamo kinahanglan ta mag-file sa mga complaint sa international na mga arena kinahanglan ta mag-file mga kaso sa mga international nga bodies kinahanglan ta mapabalo ang mga operan sa mga nations amo lang agaling you need to be careful kay this kind of conflict makakos sang war. So, hindi man natin gusto. So, kinalanta maging aware, maging bukas ang mata, ng taon na kung anong mga moves ng obrang sa itong leaders. So, piliyon na nga itong mga leaders na amuning interest manila nga hindi ito pagbuyaan ang kalayan ng babae. Yes, Bombo Dennis, So, ito mismo, payag ni Sir Dave Albao, local conservationist of Sustainable Fisheries, Bombo Dennis. Nanungod ni sa issue subong o contention sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea, Bombo Dennis. Yes, kay interest mo na daw, Bombo Andro. Tisin ko ito, mabalkogina. Grabe, dira ang marine resources. Grabe, dira ang isda, tanan, dira marine life, marine resources. Kag of course, mga natural deposit, especially natural gas. Amo na ginambo punto na da nga amo na interest guro sa ginaga agaw sila sa aton sila nga teritoryo nga dapat sadto patani nga mga panagon gintindugan na ginkuan na blag gibutangan na da kwan kudal butangan ta territorial markings
nga amo na di. Hindi ka mo magdapat. Ibla ko na nung ara sa imong saran. Imo na dayay. Kung pinag-iya. Bumandro. Yes. Yes, sa mga ni Bombo Dennis. No? So, yung BRP Sierra Madre, I mean, Bombo Dennis, mo na nang palatandaan na bala, no? Nga, ang inang area, iyan na inasal na pungsod Pilipinas. Kag, timalayo na Bombo Dennis, kung tanaw nato ng mapa sang pungsod China, kag sa pungsod Pilipinas, dako-dako, gidang distansya, bala, no? Sa tunga, ng duwa ni ka mga pungsod, pungsod naton, magamay nga pungsod. No, kag mismo ti ang higante nga pungsod sang China, pero ti amo na bala Bombo Dennis because man sa ilabi nga puder, no, kanang ilabi nga mga ikasarang bisang pungsod China, ti take advantage nila bala Bombo Dennis na magpangdaw-daw na lang gid sa mga neighboring countries nila nga magagmay, no. So kagay sa Taiwan, agdiri sapon sa pungsod Pilipinas, pero to lang aton nga pungsod magamay para sa ila. Pero kung hindi kita magpasugot Bombo Dennis nga magamo na sila, pwede man na naton mahimo, no. Igalingan muna natin, no? Hindi naman mabasa lang atong gobyerno kay because na may mga rason man sila. Kung nga, why gid bala nagapakita bisang pagpangisog man, no? Ang ato nga pungsod sa mga pagpangangkat o pagpamahog sa nasilin nga pungsod China, Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, para sa pagtangalagad sa Bombohanay sa Udto ni sa Bombo France Sandro Burgosa. Para sa sa radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat kay Bombo Andro Burgos sa Malawig pa ni. Ang kumbatihay dira sa mga area sang West Philippine Sea. Wala ta para rin pagpalagad siya palatuntunan Bombohanay sa Ogtos. Tambay na ka po sa masunod nga palatuntunan. Kahapon lamang po sa kay Bombo Jas de Jesus Madrigal. Nyolagad, Bombo Dennis Rubica para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio